kag importante gid sa aton mga beng kamauturan ang ginatawag nga obedience sa sulod sang family. Yes, it is. Sa sulod sang school, yes, importanteng obedience. Sa aton nga government, yes, importante gid. And also sa labaw sa tanan sa aton Ginoo, importanteng ginatawag naton nga obedience. So the biblical facts about obedience amo na gusto ko i-share sa aton sa sining aga. So, sa ginbasa natong kagina, ang Ginoo naghatag sa aton sang first command when it comes to obedience. Verse 26. Behold, I set before you this day a blessing and a curse. Nag-prepare ang Ginoo, naghatag ang Ginoo, nag-command ang Ginoo sa ilang time nila ni Moses sa book of Deuteronomy. Okay, maghambaga ta ganit sa Deuteronomy from two words, Deuteros and Nomos, or second law. The second time again relay sa ila ang ginatawag nga law, because madamo na sa mga katigulangan nga naka-witness sa paghatag sang unang nga law sa mga Israelites, nakalamatay ng iban. So diri mga younger generations na kagin relay di sa ila liwat ang law. Kag amon nga hambal sa Ginoo sa ila, I set before you this day a blessing and a curse. Sa aton mga beng kamauturan when it comes sa Bible, sa lihat ako ginanaw sa school, sa sulod sang balay, sa aton nga government, sa sulod sang church, importante nga ginatawag naton nga obedience. May mga consequences kung why kita nag-obey. Kag diri sa Bible, ang obedience dako maning topic diri because sugo gid ni sang Dios. Genesis chapter 2 verse 17, ang first nga command sang Ginoo sa ila nga na disobey sang katawhan, especially ni Adam kag ni Eve. Siling di sang Ginoo sila, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it. Okay? Pwede nyo tanan kaunon sa preceding verses except for that tree, the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat. For in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. Ang ginamin diri sang Ginoo sila, mapatay sila, or butang nato ng meaning anay sang die is separation. They will be separated spiritually, not in flesh automatically. Amuning first death nga na-experience sang tao, death spiritually. Then ang death yang physically, after pa iniya. So Genesis chapter 2 verse 17, ara na da ang command sang Ginoo kag kung maghatagan ang Ginoo sa aton sang command, absolute gid ini. Hindi ibig sabihin nga wala mo pa naagom dayon ang consequences sa imong disobedience kay hindi mo na gid ma-experience ina. May ara gid ang mga bayin kamauturan because command ini sang Dios. For example, sa aton nga government, once may ma-disobey ka, ginatagaan kita sang sanctions, may mga penalties kita. Sa aton nga Ginoo may ara. May ara man mga bayin kamauturan. Deuteronomy 5:33, ye shall walk in all the ways which the Lord your God hath commanded you. Kinahanglan tagid ko niya magkabuhi, magpanglakaton in all the ways which the Lord your God hath commanded you, that ye may live, and that it may be well with you, and that ye may prolong your days in the land which ye shall possess. Diri sa ila sa book of Deuteronomy, ang siling sang Ginoo sa ila nga walk in all the ways which the Lord your God hath command you. Gina-require sa ilang obedience mga beng kamauturan para siling din sa last portions ng verse, that ye may prolong your days in the land which ye shall possess. Damo pa sila sang sugataon, so kinahanglan nila nga magsunod sa Ginoo. Amo man sa aton diri sa kalibutan mga biyan, damo pa kita sang ginasugata. Damo kita sa mga problema, kag kinahanglan ta sundon ang Dios sa tanang nga tion for us to have that life nga ginapangayo naton. Ano pa gid? 1 Kings 2 verse 3. And keep the charge of the Lord thy God to walk in his ways, to keep his statutes and his commandments and his judgments and his testimonies, as it is written in the law of Moses, that thou mayest prosper in all that thou doest, and whithersoever thou turnest thyself. Grabe gali, no? Sundo na to ng Diyos. Walk in his ways, keep his statutes, his commandments, his judgments, his testimonies, as it is written in the law of Moses.
Kung anong nasulat sa Bible, amo ni ang pinakasalandigan sa aton nga kabuhi abyan ka mauturan. Hindi ko ano ginhambal sa iban nga katawan, kundi anong ginhambal sang Dios para sa aton tanan. Romans 5:19, for us by one man's disobedience, si Adam ang ginaistoryahan diri, many were made sinners. Tungod sang disobedience ni Adam, damo sa nangin makasasala sinuni ang tanan nga nagluwa sa ilang nga mga katawhan. Meaning tanan nga tao sa kalibutan nangin sinners sining sa Bible. There is none righteous, no not one, and for all have sinned. So by the obedience sining sa ang sugpon sa Romans 5:19, so by the obedience of one shall many be made righteous. Sino naman ni ang one nga ginistoryahan diri? Si Jesus Christ nga nag-obey sa Ginoo naton. Okay? Silin ni Jesus, why siya nagkadto diya to do His own will but to do the will of the Father. And give it. Si Jesus naging obedient even until death sa amay naton sa langit. And kabay pa mga beng kamauturan, we will also be obedient as much as we can sa aton nga Ginoo. Alright? Another, when it comes to obedience, the biblical facts about it, there is a command, there is a condition. Sa verse 27, Deuteronomy 11, sa inyong mga Bibles, a blessing if you obey the commandments of the Lord your God, which I command you this day. Ang condition, a blessing if, amo ni kong ang sa Bible, gamay lang ni siya katamang nga word, pero bugat termi sa mga konteksto. Kung ari na ang ining word, if you obey the commandments of the Lord your God, kung sundon naton kuno mga sugo sang Dios sa aton. 2 Chronicles 7:14, amo gining gusto naton tanan ginang sikat ini nga song last year pagka sa sang COVID-19 gid nga peak. Siling di 2 Chronicles 7:14, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. Gusto naton nga i-forgive kita sa Dios, kag gusto naton nga i-heal na ni sang Ginoong aton nga ang kalibutan. Pero may mga requirements ang Ginoo. Ari naman ang word nga if. Kung kita kuno panawag sa Ginoo shall call by my which are called by my name shall humble themselves only first. Kung magpakaubos kita sa tubangan sa Dios and pray, kung magpangamuyo kita, seek my face, unahon nato ang Dios and turn from their wicked ways. Then, kung maimo na nato ning apat ka prerequisites sang Ginoo, God will forgive our sins and will heal our land. Pero gusto talang sang heal our land dayon, pero ang Dios may mga requirements. Amo ni ang power sang two-letter word nga if. Another, isa pa ka verse din sa Bible nga may word nga if, ang condition nga bugat man sang message, 2 Corinthians 5:17, therefore if any man be in Christ, he is a new creature. Kung ara na siya kay Kristo Jesus, ang isa ka tawo, bag-o na siya nga tinuga. All things are passed away, behold, all things are become new. Abyan ka mauturan, kung ikaw gili nakabato na ka Jesus Christ, bag-o ka na nga tinuga. Kag dapat magkabuhi kita suno sa plano kaubuton sa Dios. Sa Romans chapter 12 verse 2, be not conformed unto this world, but be transformed by the renewing of your mind. Amo ning gusto sang Ginoo sa aton mga biyan. Damo man ihambal ang tao sa aton, but importanteng ihambal sang Dios sa aton someday kung mag-aatubang na kita siya paghatag sang husay sa Dios naton. Alright? Matthew 16:24, then said Jesus unto his disciple, another verse nga may if, nga bugat man sang mga conditions diri. If any man will come after me, kung ikaw nga tao palapit sa Dios, nagsunod sa Ginoo, gusto mo magsunod sa Ginoo, in short, gusto mo maging Christian or follower ni Jesus Christ, there, if any man will come after me, let him deny himself. Okay? Ang kalibutan niya, ang principle is love yourself. Pero ang principle sa Bible, kung gusto mo sundon si Jesus Christ, deny himself. I-deny natin for who we are, our person, our possessions, our professions, for the cause of Jesus Christ. Because even Jesus Christ, ginbayaan ni gani ang langit para sa aton tanan. So, sa aton, kalimtan naton kung sino kita, because the truth, the more we read the Bible, ma-reveal sa aton that we are nothing apart from God. Okay? Let him deny himself, take up his cross,
and follow me. And lastly, when it comes to obedience, the last biblical facts na gusto ko i-share sa inyo, not only there is a command, there is a condition, there is a curse. And a curse if ye will not obey. Aray naman ang word niya, if you will not obey the commandments of the Lord your God, but turn aside out of the way which I command you this day, to go after other gods which ye have not known. You will be cursed. Hindi gali nga, pwede mo lang siya sundon, pwede man hindi. Sundon mo lang siya kung saan mo gusto, pag gusto ka man kung hindi naman. A curse if ye will not obey. May pagpakamalaot kung hindi kita magsunod sa Ginoo naton. Abyan ka ba kauturan? Sa mga nagapamati, sa buong ang Ginoo naton niya, hindi Dios nga dapat tuawa naton. Kinahanglan ginaseryoso naton ang pagsunod sa Ginoo naton. So if you will not obey the commandments of the Lord your God, there will be curse. Salin sa Proverbs 3 verse 33, the curse of the Lord is in the house of the wicked, but He blesseth the habitation of the just. Kung nagapakasala kita padayon, nagasunod, nagadisobey kita sa Ginoo, curse is in the house of the wicked, but blessed the habitation of the just. Last verse gusto ko i-share sa aton mga biyan, Galatians 3:10. For as many as are of the works of the law are under the curse, for it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the book of the law, to do them. Mga bang kamauturan, gusto sang Ginoo nga may blessings kita everyday. But paano natin ma-achieve ang blessings in life? Is through obedience sa aton nga Ginoo. Abiyang kamauturan, there will be blessing and there will be cursing. It depends paano kita mag-respond sa pulong sa Ginoo. Kabay pa mga bang kamauturan, we choose to obey God rather than sacrifice. Abiyang kamauturan, mag-aman kit. Kaya ang Diyos naton magakariliwan. Mayong aga mga bang kamauturan, God bless everyone. To God be all the glory. Magakariliwan. Mayong aga mga bang kamauturan, God bless everyone. To God be all the glory. Pulong sang Kabuhi, programa ginasakdag kag ginapangamuyuan sa mga kauturan sang Hinigaran Fundamental Baptist Church sa Kinsian